Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagsugod na sa pagpanagtag sang bag-o nga PWD ID sa Bacolod City pero hindi manikawan nga may mga PWD nga nagreklamo bangod. Kinahanglan pa nila magtabok-tabok sa iban nga mga opisina para sa pagproseso sini. Yaring report. Nalipay si Marivic Bergantin. Kayang iya anak ang pinakauna nga naisuan sang PWD ID kay nasang aga sa Bacolod Express Service Office sa 3rd floor sang Ayala Malls Capital Central. Pero dismayado man siya. Siya mismo, isa man ka PWD kag isa ka cancer patient. Gin-require sa anay nga magpadulong sa City Health Office kag magkadto man sa daan nga City Hall ante siya makaproseso sang iya naman kaugalingon nga PWD ID. Para sa iya, tuman nakakapoy sang proseso, ilabi na nga nag-undergo pa siya sa medication. Kasi la sa ulihib na yaw, gadamo, ang pila, hindi, ko sa amon nga may mga ginabatsyag, di ba? Sige, ma'am. Amon na bala? Di tani, subong transaksyon ko na, okay na ko tani, may diyan ako. Papaperma, pakutuliwat mga yo, pakuto siyang medical certificate sa City Health. So ko, do ka haso, bala. Amo masini nagakatabo sa mga PWD nga nagpadulong sa Ayala. Kinahanglan anay nila nga suliton ang bilog nga proseso para makakuha sang ID. Makato sila anay sila personal nga doktor, mapa City Health, kag mapa Old City Hall antes makapila sa Ayala. Pay ka na sa Old City Hall, legit mo ID. So yun, filapan ko. Filapan mo na Dalon ko na sa downtown. Sa Old City Hall. Oo, dalon sa Old City Hall. Dala ang ID. Dala ang ID nga Xerox. Pero pag tapos ang kwan siya, dalon mo din sa City Health. Balik ka dyan sa City Makadto ko Health. sa akong doktor. Oo, kadto ka sa medical certificate mo, sa ophthalmologist mo na kadtuan. Suno kay Arnold Arbosa nga amo ang nagatubang sa tanan nga mga PWD antes sila magpila. Kung matigayo na nga makumpleto ang tanan nga mga requirements, tayuyo na lang ang proseso kag makakuha na sila sang ilabag nga PWD ID. Back to zero kita kag ma-comply kita sa mga requirements kag amo na ng kung matapos na comply, ara man lang dayon ng ID outright ya pag Basta kompleto na. Kompleto lang. Medyo mauti na siya sa sugod, pero once makompleto, tayo yun Na tayo yun na lang. Maiban sa mga PWD nga nagpadulong sa SM kay gin-announce nga pwede man dito makaproseso sang ID pero pag abot dito, ginpasaylo na naman sila sa Ayala. Ang iban nagtalang-talang, nagpila sa PWD ID pero Comelec registration gali ang luyag pilahan. Pwede ito na yung schedule sa SM. Sa SM o sa Comelec in the office. Pinamuli ka office nila. Sa may base center to pa. Dito gyap. Sa plaza. O, ara mo itong SM lapit. Dito lang si ma'am. Sige lang ma'am. Amugin na. Kada mo bisa mong registro. Ginpa-recall ni Mayor Aldi Benitez ang tanan nga mga PWD ID matapos madiskubrihan nga kadamo sang peke nga PWD ID nga nagalapta sa karon kagang iban hindi man gani mga PWD pero may PWD ID. Ginpahimuan sa bagong ID nga may QR code. Ang daan nga mga PWD ID ang sarang man sa gihapon nga magamit tubtob katapusan sang bulan sang Pebrero.